karon nga aga. Nanindugan ang anay driver kag bodyguard ni Senador Lila de Lima nga si Ronnie Dayan sa Muntinlupa Court nga inosente ang senadora sa drug trade sa New Bilibid Prison. Una ginpahayag ni Dayan nga wala sang kamaturan ang una sining aligasyon nga nagdala siya sang illegal drug money sa senadora kag ginbulgar nga ginpursa siya nga magbinutig. Bangod sini, ginpahayag sang legal counsel sang senadora nga si Attorney Rulli Francis Pioro nga dako ang tsansa matugutan na nga makabail si De Lima tuod man sa pagbawi sang mga testimonya. Base pa lang nga magkagwa sa pila ka tuig nga ginlupot sa bilangguan si Senadora Lila de Lima. Ang kamatuoran magwa gid man apang tinagantos gid ang senadora sang pila ka tuig kun matuod ang aligasyon nga ang tanan nga pagpasibangod binutig. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:05. Mabalik ako pagkatapos ini. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi sa Plus 4:07 na. Sabado, subong ha? Pero ang life extension Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand so na panilagan ta
ang syudad sa Bacolod. Observation report sang aton patrol karon nga aga Sabado. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Action, Fred. Good morning sa aton pinalangga nga mga tagpalamati. Good morning. Ang laragway karon sa nga pila ka mga dalanon diri sa syudad sa Bacolod. Sining Sabado sa nga kaagahon, masyado gid katawhay action, Fred. Ang aton sining mga dalanon, although may pipila na ka mga salakyan ang nag-aamat-amat sa pagbiyahe. Actually, nakitantang iba na action, Fred. Palinman sa area sa Fortune Town nga signboard bala action, Fred, sa jeep, and at the same time may ari man niya diri if you are passing through sa downtown area, masyado man katawhay, although aktibo gid katama ang aton sining mga kapulisan this time, no, sa pagbantay man kag sa sitwasyon sining kaagahon ang downtown area, especially ang aton sining Bacolod City Public Plaza action, Fred, masyado man katawhay, although pakita gid ang masyado ka sanag sa plaza bangod man sa mga suga man action, Fred, nga kung maglabay ka bala kung kaisa hindi gidya mahadlok. Number one, of course, sa presence sa mga kapulisan sa idalom sang police station number 1, may araman action, Fred, ang mga kapulisan, of course, rather ang mga street cleaners ang nag-amat-amat naman, no, sa pagpaninlo sa pila ka mga streets, especially ang dalan sa Gonzaga. Diri sila nagatipon man ang pinaka-street cleaners. Walang iba na action, Fred, kung magalabay ka man sa Migatuslaw, kilis sa public plaza, ara naman nagapanilo naman sila action, Fred, no, sa sining kaagahon. So ang iba naton ng mga salakyan niya, halin man sa area sa Barangay Banago, ang mga salakyan niya going man sa area sa Pilotad action, Fred, sining Sabado sa kaagahon. Labihan man sa patrol ang dalan sa Lacson, especially going ka sa area sa Capitol Lagoon. Masyado gid ka tawhay action, Fred. Although may pipili na kita ka mga kauturan na nag-aamat-amat sa pandakaton going man sa Capitol Lagoon para mag-exercise. Of course, kada Sabado action, Fred, amo ning muda. Sagamo man ni ang kalabanan nga ginahimo man sa aton sining mga kauturan na parts ang ila sining exercise, amo ang walking, jogging sa kilid, no, sa Capitol Lagoon. Subong Sabado, of course, para may idea man ang aton sining mga kauturan as to sa presyo karon sa isda available diri man sa Burgos public market. Ang tuloy action, na Fred, masyado ka barato. Wa tag 80 kabagal ka 80 sa tuloy, mayara man yang kandurodag ko iya. Amo ni ang tag 100 pesos ang kada kilo. Ang bangros, of course, pabilin sa 200 sa 20 tub 240 ang kada kilo action, Fred. May tulingan available man karon, medyo barato mga isda karon diri sa area sa Burgos Market. Pangadon tulingan gani action, Fred, 180 tub 200 ang kada kilo. Well, ang matanya 200. Si Marotya, ang batikuling bala nila action, Fred, medyo nagnubo na subong ay pagligat previous 200 karon niya makabakal gaman into 200 pesos ang kada rather 280 pesos ang kada kilo, while ang gumaan nila 260 per kilo, and sometimes ang dugli 260 pesos matag kilo. Amo ni aksyon, Fred, ang pila ka mga laragway sa siyudad sa Bacolod na nakit na ang presyo karon isang isda sa Burgos public market. With aksyon ninyo, Bugina, ini si aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:13 na. Kanamit panugbababoy, no? Na may sinamakan ka bala? Oo. Itulutumpoy mo sa sinamakan, aragay. Ang imo kanon gaso-asugid, bao kampiyon. Salamat gali kay Aksyon Henry Espulgar sa pamahaw.
nga idulong dire sa Waragwagan birthday subong ni Aksyon Henry Espolgar. Porte naman ang handa karon sa Waragwagan. Ba si Alex Puentes aga pa siya, aga pa ara na siya. Si Milili Oligo morning kuno kay Ma'am Vanessa Star kag Doc Matt Mayo, Jinky Dialagdon, Noel Amar kag Alex Muntisa. Ba si Jinky Dialagdon aga pa morning kay Mr. Arthur Jeep Villasor, Vanessa Mayo kag Doc Matt Mayo, Noel Amar, Alma Oligon, Mikey Montilla, talan niya nga pamilya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, alin sa Arizona, USA. Nagpadala 50 ka stars. Thank you, Gid. Kay pa yung gayong Rinan, good morning man. May lang nga pag-monitor. Kay Lorna Dilihencia. Kay Manjo Arniho. Aga pasla. Nagbulugtaw na. Si Judge Snap Diamante gabugtaw na ni. Si Betty Lau sa Binalbagan. Kay Reuben Tampos kag Bob Francia, good morning. Si Toto Raul Alibo gagaladlad nga napamahaw mo da. Kay Roy Marino. Kay Paririmias Arroyo. Dira sa mga dilag pamili sa Sumag, Belmonte pamili sa Purok Riverside, Barangay Sumag. Kay classmate ko Efren Pompirada. Si Nets Alarcon gani nagpanginbulahan man dire, salamat gid. Kay Marlon kag Lagrimas Reyes. Padayon nagaupod sa aton tagsagid kakaagahon. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Alamin kung paano sumali sa ACS-CILYONE. ACS-CILYONE. Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS-CILYONE. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Besyara tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini si Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya tinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanunggo nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal
sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sa abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon kag syempre nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami di halos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanon programo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami na pabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya. Madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Sa pagkapaang sang panahon, ang heat index grabe no? Gapangutot gid. Tikang sang panahon may low pressure area na siplatan 175 kilometro na sidlangan sang Davao City. Ini ginaopdan sang intertropical convergence zone nga nagaapekto sa Mindanao. Ang Western Visayas lakip na ang Negros Occidental kag syudad sa Bacolod maka-eksperyensya sang maulanon nga panahon tungod sa localized thunderstorms. Mahinay tubtob kasarangan nga hangin halin na sidlangan pakadto na bagatan na sidlangan ang babatyagan sa isla sang Negros kag ang baybayon may kasarangan tubtob may pagmulumadlos ang pagbalod. Action Radio Philippine Standard Time las 4:28 na. May 14 ka kaso naman sang Omicron variant doon nakasulod na sa pungsod Pilipinas. Kabay pa nga hindi na inisya maglapta. Nga daan nga ang Departamento sang Edukasyon nagpalayag na nga ang tanan mahimo na makabalik face-to-face nga klase. Kabay pa
nga hindi na ini maupangan pa sangkot anuman nga kagaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:28 na si Manjo Arnijo ari man siya. Kay Serwin Hugos, good morning. Kay Burina Esconde sa Rasya kuno sa barangay Sibukawan sa Isabela. Sige. Kay Marilo Trabilia Katinoy, good morning man. Pukaw ya si Ara kag si Kayla o bugtaw na kamo. Kay Noel Amar Kapita, may upod nga bibingka ba? Kongras kuno kay Ising Salanga. Salamat gid. Kay Domingo Barniso, good morning Kapita. Good morning kay Ason si Marinato Lito Barniso, pamilya sa barangay Kabagnaan, La Castillana. Ba hulat sa kuno resulta sang luto. Gahando mangin milyonaryo. Kay Noel Amar, tamiyaw ko akong prenda nga si Vanessa Mayo Jinky de Lagdon, Alex Montisa, subungman si John Sison. Okay. Kay Ibon Bosher, Jonathan Bia kag Dennis Roma. Kay Mario Olvido Aquisa, good morning. Nga pita, tamiyaw ko si Nili kag si Chay Ate Sagasinda Lugway. Ba si Imbong Jucampo sang maaw Arasya. Kay Cody Dormitorio, good morning. Kay Pili Barniso, gabugtaw luto-luto palabahawon. Si Anghela gayon dato Castillo, morning kuno kay Maricon Castillo, Gloria Moreno sa Berot, Libanon. Taga Bangga Tutong Uno, Barangay Pilisa. Si Diding Alohaminto Araman, nagaupod sa aton karon nga kaagahon. Mabalik ako pagkatapos ini. Ang balita. Alamin kung paano sumali sa ACS-Leone. ACS-Leone. Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS-Leone. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa iyong mga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa iyong mga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching, agud malikawan nga na-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Wala kayo ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pasuwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Kag unofficial results ang Comelec ti Subong Yagoro daw final ang resulta dali na gilang dali na gilang matapos ang makmo 28% na ang butsilngon pila lang ka porsyentong nabilin kag madeklarar na ang tanan nga mga nagdalaog siguro proklamar na sa masunod nga semana ang tanan nga nagdalaog nga mga senador kag iproklamahon man sang Kongreso si Bongbong Marcos. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:36 kay Francine Natalie Bautista Morales, Pamilya Bautista Morales kuno sa Maaw, good morning. Kay Abe Villa Hermosa, good morning man. Si Marvin C, good morning da. Si Johnny Dalgo sa Malapla, kadugay-dugay, ngula kami magkitanay ba? Kay pare Erning Hurilyaga, bugtaw na ni. Thank you, Gid. Kay Richard Kagtutubino sa Barangay 4. Kay pareng istoy querido, abi bangon kag mag-walking na. Kay Digo Lagos alias Kabayo, kay Boy Libre alias Basa, tamyaw kamo ni Nini Pato. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:37 na. Babalik ako pagkatapos ini. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax
Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Day Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumampos-lalo nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayara sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season.
Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Pilit pa ang topiko sa politika. Ang ako niya panugyan sa aton mga tagpalamati, paninguha na kita sang aton niya kaugalingon nga pagpangabuhi. Hindi ta masandig ang aton pangabuhi sa politika. Kaya ang politika ay nag-agi na. Kung nakabaton makamukwarta, bisan 5,000 pa, hindi kalambot sa kabulan na, urot na siya. Ang masunod siya, amo nga, kung isalig mo dira ang pangabuhi mo, hindi ka mabuhi abyan. Sino man magpungko nga presidente, hindi mo na pag-ipasalig kabuhi mo, kag imo pangabuhi sa pamilya mo, manikasog kita. Kay base kon, hindi man ina sila makakilala sa inyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:45 na, kay Elisa Iligan, tamyaw ya ko no, pamilya Iligan. Sige, ba si Banisa Mayo? Sige, baw super init naman. Baw. Shout out sa may sisi ko no, Mrs. Alvarez kag Nets Mercado Herrera sang Imbuen Water Refilling Station dira sa Tangoba. Alin dire sa Rochester, Minnesota. Sige. Kay Connie Laparan, good morning man. Tamyaw ya pamilya Laparan, Labanigo kag Esparisia. Ang nagatamyaw si Connie Laparan sang Pandanon, Don Salvador Benedicto. Si Biging Lacson, good morning. Sige, pre, 3 lang minuto ko pa. Daog tanan si Ising, si Imang kag si Cindy. Hindi na. Palipason na. Nag-agi na to. Kay Toto Balulot, good morning. Kay Emilia Hiponia, good morning man. Kay Imbong Jocampo, pangapi upod kay Kap Bito, sang Maaw. Kita mo gilang na. Mabalik ako pagkatapos ini. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones!
Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Day Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po ito. Yung medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sulod. Ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayara sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos Las 4:54 na pasudlon tang report sa puwersa sang aton kapulisan. Maglip-in partner na kuwaan sang 1.1 milyones nga balor sang Shabu ginausisa sang matulid sang CDEO. Kasunod sang report nga ang nagasugo sa ila sa pagbaligya sang droga ara sa sulod sang Bilibid. Detalye upod kay aksyon, Eric Magbanwa. Aksyon, Eric. Good morning, Action Friend. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Ginabalidate sa Bacolod City Police Office, City Drug Enforcement Unit ang report nga halin sa persuan sa New Bilibid Prison o kung NBP ang nagamando agud kuhaon kag ibaligya ang Shabu. Ini ang nadiskubrihan ni Police Lieutenant Joven Bogato, head sa City Drug Enforcement Unit sa Bacolod PNP matapos badakpan ang maglipin partner nga sanday Pearl Gian Elera kag Rachel Troy Quimba kahapon sa Kagahon sa Puro Kapawa, Barangay Putataytay, Syudad sa Bacolod. Sunod sa kay Mugato, Action Friend, si Rini Boy Ismaldo, nga stepfather ni Ilera, nga yara sa MVP, amo ang nagamando sa iya gamit ang cellphone. Si Ilera ang napriso man sa tuong Enero 2020 sa kasong illegal possession of prohibited drugs kag nakakuha sa Agosto 2020 under provision. Sunod kay Mugato, Action Friend, napriso man sa police station number 9 ang hinablos ni Ilera angot sa droga. Si Ilera kag Quimba ang nakuhaan sang 174 gramos nga Shabu nga may market value nga nagrabot sa 1.1 million pesos. Sir, after election, planuhan natin ini tungod man sang mga nabato natin ng mga information, verify natin, monitor natin ng activities nila kag nag-conduct kita previous operation kasi ito yung resulta sa atong operation. Kag as of the background ni Percy Anbali, arrested man ini siya sir sang January 2020 kag nakakuha sang August 2020 under provision ni siya sa Subong. Kag ini ang upod niya si Rachel Troy, siya ang lead-in partner niya kag newly identified ni. Naupod-upod lang ini kay Pearl Gian Baliser kay almost 2 years ang danay pa lang nila. Sinimana ang atong surveillance ni sa ilang sir para ma-confirm kini ma-verify git ang activities nila. Drug personality si Pearl Gian kay tungod man sang dati man ini siya arrested ni siya kag yang alipin bali newly identified ni sir. Organize sila sir sa pag-transact sa pagbaligya. Bali ga-contact ini sila, may kinasubo lang ang pag-receive nila bla sir. Kung din maistoryahan nila nga lugar, dito sila ma-meet up kag dito man bailuhan na isang kwarta kag drugs. Kag sa pagbaligya naman sir, bali nagakadto sa ila balay kung once na masiligan kanya. Tapos kung may pisman nga ara sila nagtransaksyon sa sagwa sir. Pero hindi nang Bacolod area lang sir. May ara kita yung gamit niya mga confidential asset mo para mapad ni si Pergy at mag-build. So sa source ng information na nakalapin sa aton sir, si Rini Boy Isnaldo, bali mo siya ang stepfather niya kag amuni ang source niya kuno. Tapos ang kambal man ni Pergy ane, nagsatamahin sila kuno sa iyang stepfather. Pero
need pa nato ibalibit mga information sir no kay siyempre hindi taman tamatudan kung matuod di pa nila paano sila nakakontakanay kay siyempre bawal man na ang cellphone dito ginapan pa nato nila sir mga information sir ginabalibit pa nato kung ano inakamatuod sir. Police Lieutenant Jobin Wagato, tagapamuno sang Bacolod City Police Office City Drug Enforcement Unit, sa interview sang aksyon. Radyo, ang inyo kaaksyon sa Bacolod PNP. Ako naman si Action Eric Magpano nag-report. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon, Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:58. Amo nang kuriet ng presidente. Kay yan na number 1 nga proyekto, bawala gid palpak. Natapos lang termino ya, gaasog ya po ng agi sang illegal nga droga. Kay Chupilo Espanola Jr., nagamonitor sa Tagda Zone 3 sa Hinigaran. Taga Hinigaran, good morning. Kay Rimar Biranyo Lingoste, dira sa Barangay Hagimit, La Carlota City. Kay Milben Solidarios Apdo, good morning, watching live, Barangay Malingin, Bago City. Kay Rimar Hicano Haliasgo, good morning. Monitor sila sa Balia Dulid. Barke Tribe, morning. Kay Kimpo Yulo, Ardong Yulo, Antonio Yulo, Antonio Villanueva, Basang Binalbagan. Kay Huma Lumina, good morning lang. Kay Dodge Dalida, morning. Kay Sinika Mahilom. Si Bibing Balasabas, watching from Riyadh, Saudi Arabia. Panamyaw sa Barangay 3 Moises Padilla, nagasigabong ang Aksyon Radio sa kapian ni Nanay Carolina Labiga. Sige, good morning, Ged. Salamat, Ged, sa pag-monitor. Nabrihan tabi ng buon-buon ko. Morning kay Choy Ibod, kay Chay Tali, Toribio, kag tanan nga pamilya, Talaptap, La Castillana, Gatamyaw, si Gamay, Tulusa, Panes. Ba, may mga unod magalinyo. Talagsa ko lang ni mabuksan ang buon-buon ko. Morning, Tamyaw Corosalinda Hakaba dira sa Sibukao. Tamyaw Gina Hakaba Toribio Panes taga Hacienda San Isidro, La Carlota City. May mga unod man no. Talagsa ko lang mabuksan ng buon-buon ko no. Kinsa ginabuksan ko ni kay man kadamo sa nagasululod nga mga ngalan hindi maintindihan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Santon Plus Herbal Soap, epektibo kag puno sa moisturizing formula. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang
isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kagiban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-board kag Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton resulta sang Small Town Lottery First Draw. 27-13. Una nga bula, 27 kag 13. Second draw, 11-35. Ikadua nga bula resulta, 11 kag 35. Third draw, 4-6. Ikatatlo nga bula resulta, 4 kag 6. Aber, rekta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 645 kita. Ang jackpot 25,141,931. Jackpot 25 milyones 141,931. Winning combination in any order 22, 31, 2, 20, 25, 21. Resulta sang 645, 22, 31, 2, 20, 25 kag 21. Sa ilo kita, 658 jackpot,
77,723,629. Jackpot 77,723,629. Winning combination in any order: 3, 43, 16, 7, 23, 40. Resulta sang 658, 3, 43, 16, 7, 23 kag 40. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:08 na. Kay Maria Pilobaton, good morning. Monitor sa Barangay Kabog City Village. Taga Kabog, good morning. Kay Hane Erbas Dandoy, pamati kami di kadaga sa Barangay Bagaa, Sinigaran. Shout out sa pamilya Erbas kag Dandoy. God bless. Kay Lino Palik, good morning. Tamiyaw ko Palik family from Pandanon, Don Salvador Benedicto. Si Jocelyn Diaz Monitor, aga pa sa siyudad sang Bago. Okay, good morning. Sa Shuttle Beast Boys kahapon, at toto si Munsing Syukon, si Joel Perido, si Boy Bala, si Dot Sulibin, si Nilson Distrito, si Paried Yangson Maral, si Munit Ruhas, na wala ko kita ito gapon, kay Jok Torres at toto, si Abner Magallanes kapangagda kape kapon, si Jimmy at tumanto, si Larry Benitez, si Bibot Song. Ang iban wala to, no? Wala to si Parijisi Sindico, si Gilbert Carion, si Mayor, si Joe daw, wala sila dito. Base karon present sila tanan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:10 na. Dali, standby anay, may ipakilala ako sa inyo ang epektibo bala kag natural nga paracetamol kag pangtap. Alamin kung paano sumali sa ACS-Milyones! ACS-Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS-Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang staff
drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Day Luis Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kasi ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion Tayupon, Action Art. Good morning, Action Fred. Ginadihon na sang tagdumalahan sang Bacolod City College o kon BCC kag lokal nga puluan sang syudad ang nagakaigo nga preparasyon kag sistema angon sa natalana nga pagpatigayon sang graduation ceremony sa masunod nga bulan sang Hunyo. Suno kay Councilor Rinicito Novero, base sa resulta sa ilang meeting nga ginpatigayon ang mga estudyante nga interesado makigbahin sa limited face-to-face graduation ang kinanglanon nga magpakig-angot sa pamunuan sa among nga bulutuan para sa nagakaigo nga kompirmasyon. Dugang paninubero, isa lamang ka persona ang ginatugutan nga pwede makaupod sa tagsa ka estudyante nga maggraduar agud di pa siguro nga masunod ang nagakaigo nga safety measures kag health protocol. Base sa datos ang konsihal, may aras ang 758 ka mga estudyante sa BCC nga natalana nga magatapos ang ila pag-eskwela sining tuig. Dugang paninubero, kintalan ang tentative schedule sa among aktibidad sa Hunyo 16 kag 17. Mga 758, mga thereabout naman ang numbers ng atong graduates
na ginaprubahan namon kaina. Ang graduation ceremony dira hiwaton sa aton activity center dira pala sa bagong nga gym, but ang policy will be ang kung sino ang luyag mag-participate, inform na dayon sila dito sa opisina ni College Administrator Dr. Bayoneta na ma-participate sila. Kaya ang deadline be today, ang cut-off date is today. So kung tomorrow mag-submit sila ng ang ilangalan, kasi hindi na sila mabaton kay late na. The purpose is para kaya ginatawag ni limited face-to-face graduation para nga ma-distribute ng distansya sa activity center ang lugar. Kay kinanglan na ma-attend lang isa ka estudyante, isa ka parent. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Aksyon Artay Hupon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:18 na. Kay Roland Guarino, good morning, gamonitor sa Paglaom Village. Boy Kagnining Guarinoan family, good morning. Basi Primo Dan Haliko, arasya. Primo, good morning. Morning kay Ani Kamatso sang Manapla. Kay Pukol Jod Dadal sang Abada Sky from Kimpo Yulo. Jelime Impante Remotik ka, sakto ni. Morning stupad balay ko da. Alam klako gid radio. Kusog pamati sa Aksyon Radio. Salamat gid. Kay Kat Kibir, good morning. Kay Martin Aliling. Kay Milvin Piñapel. Subungman. Kay Barani ni Rico. Morning kuno kay Bukay aming Upsima. Gingging Perez. Konsing Baran. Alin dira sa sitio Pait La Carlota City. Kay Josephine Paro Alarcon. Morning ka pamati kay may programo. Bana ko, God bless. Salamat kay Josephine Paro Alarcon. Morning da sa inyo. May lang nga pag-upod-upod sa aton tagsa kakaagahon. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Sample Plus Go! Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang staff
drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan inisang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone!
man, ako gali si Ann Defensor of Action Radyo Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action Radio Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Enrique Espongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw maayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic kay iban damo na dulanog drama diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami na pabayaan. Happy 52nd anniversary sa Sa Action. syudad sa Victorias, wala kuno ginaboy suno sa Iloy. Aber, detalye upod kay Action Brian Morden. Action Brian. May nga-aksyon na Fred bangod sang kapigaduhon na palubong sang Iloy. Ang iya sini bag-o bunag nga anak nga napatay sa sementeryo nga wala sang husto nga proseso. Rason nga damlag lang ini ang ginaligar nga posible ginwigit gid lamang o kon ginhaboy ang amo yang nga lapsang Action Fred. Nagpadulong na sa Victoria City Police Station ining Iloy kag nagpanugid sa pulis sa baton nga istorya nga ginpalubong ginman niya ini ginsugo niyang 3 ka mga pamatan-on nga ginputos gilamang sa tela kag ginsulod sa karton ang bata kag ginpalubong nga wala naglisensya sa sementeryo sa diin nakit-an ini sa caretaker nga ginreport gilayon sa kapulisan. Suno pa kay Police Lieutenant Colonel Joseph Pahardong, hepe sang Victoria's PNP. Wala sila sang may madangpan nga gobyerno sadtong nagligad nga Mayo 9 eleksyon gid rason nga nagmato-mato gid lalang sila nga ipalubong ini bangod wala gid sang kwarta. Wala naman lang pa nagpadamo sang gamo ang kapulisan, ginpapauli ining Iloy Action Fred, pero i-check pa nila sa syudad kung may atubangon bala nga kaso ining nasambit iya nga Iloy. Nilibing nila na hindi walang permission sa cemetery. Doon sila nagkamali. So ang pinakarason din nila ay lack of financial capability. Wala silang pangpalubong ng disinte. Bangod sa kaluoy sang kapulisan, sila mismo ang naghikutan na lang Action Fred nga ginpalubong ini, ginpamisahan anay para sa disente nga pagdulong sa katapusan nga palahuwayan sang lapsag. Inang balita sa Nokpo, Action Brian Morden nag-report una sa balita, una sa Action sa Bacolod. Action Radio. Action Radio Philippines. 5:32. Amo nang siling blakon imol ka. Squatter ka sambuhi ka. Mapatay ka squatter ka gihapon kay daw wala ka lugar sa lulubngan. Puerte no? Pun imol ka lain ba tiyago no? Maila niya si Christian James Binares kay damo kwarta. Puerte milyonaryo. Barato abida. Kay Aileen Rojo, good morning. Kay Elizabeth Gamala, morning. Tamyaw iyatiya nga si Floreta Malaka Bailon sa iya ika-75 nga kaadlawan baw Diamond Geda.
75th birthday karon nga adlaw ni Florita Malaka Bailon. Happy birthday gid. Porteno, 75 anyos. Kay Lito Dayap, good morning man. Kay Idilaos kag Nanay Sabilda sa Victorias, good morning. Kay Aileen Ruho, gamonitor kami sa Agisan, Tamyaw ko Mama Rakding, kag Papatuni, Gabadan. Kay Christine Minyes Villalobos, good morning. Monitor kami sa Barangay Pandanon, Don Salvador, Benedicto. Mabalik ako pagkatapos ini. Aragay! Kasakit kisang tiyan ko. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapuskuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Enrique Espongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control
involved sa technical, mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw, daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, iban damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami na pabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala. Opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa pato. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred, arestado ining 47 anyos nga nalaki matapos kinserbihan sa mandamiento di arresto. Di siya ay kilala kay Dante Solibar, presidente sa Barangay Ilopez sa siyudad sang Silay. Sunod din kay Police Staff Sergeant Ephraim J. Panizales. Si Solivar ang ginaresto by virtue sa duha ka warrant of arrest sa kasong acts of lasciviousness. 400,000 ka pesos ang piyansa para sa iya temporaryong kahilwayan. Sa dugang paginaton nga balita sa Police Station number 1, wala sang foul play nga nakita ang mga kapulisan sa kamatayon sang 50 anyos nga amay matapos na sa puwan patay sa idalom sang Tapangco sa Bacolod Vendors Plaza Barangay 12. Tinalikdan nga gabi. Now, ining sunod din sa pahayag man ni Police Major Ramel Sarona ning si Ramel Dimafeles ang napatay in natural death. Kaga ini siya ang nagaantos man sa balatian nga cirrhosis of the liver. Sa diin ang nangin temporaryo nga listaran sini ang dalom sang Tapangco dira man sa area sa Barangay 12 kag ginahimo na lamang nga tulugan. Report gikan sa patrol ni si Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod. Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:45 na kay Juan Salmete Isiha. Good morning. Happy birthday kuno sa sisterya kay Jenny Salmete Aiko ato kuno sa Canada. Happy birthday landa. Kay Baby Gregorio Yolo, good morning man. Kay Yunila Tarusan, nagamonitor live sa Purok 20, Barangay Alangilan. Taga Barangay Alangilan, good morning. Kay Josephine Apitong, good morning. Monitor kami din sa Punay Extension, J. Gonzaga, Barangay Mansilingan, Siyudad sa Bacolod. Kay Nimpa Ibanez ang Tangob, good morning. Taga Tangob na, good morning lang. Purti man ang wala pa makapungko si Bongbong, kadamo na sa mga ngalan nga papungkoon ikaapat nga pwesto pinakataas amuning House Speaker sa Kongreso. Te gina ay subong ang pakaisa ni Bongbong nga si Romualdez. Nagagwa ang ngalan ni Mark Villar, nagagwa ang ngalan ni Gatchalian. Kadamo sa mga ngalan no nga nagaguluwa-guwa subong. Kadamo-damo na ang mga kabinete ni Bongbong Marcos halos plastado na guro. Ang mga listahan ara na. Kaya man tibagpungko mo sa July 1 pagkatapos sa Hunyo 30 kinanglan na ara na. Ti ang DILG si Binhor Abalos kuno ang ibutang anay MMDA chairman
nga si Binhor Abalos amo ang DILG ba porte man no kay daw masyado kaklaro na padayon ang pag-abanse ni Bongbong kag subongman ni Sara perti ka dako sang abanse. Grabe ang abanse. Pero sa gihapon sa nasiling ko na amo na yang politika. Hindi man pwede nga duwa magdaog presidente, isa lang. Kon may mga reklamo, ipasaka lang. Kung daw may pamatuod, ang ebidensya, iplastar lang. Kay may mga reklamo mo. Kung si Boy Bala pa, amo gina ang nagakatabo, prime, sa nagliligan ng eleksyon. Kung mapirde ka, dinayaan. Kalain. Kay Roger Burgos, good morning. Tamyaw ko lang si Mama Winnie Giray Burgos ang Biscom compound sa Binalbagan. Tuod man, no? Kinanglan ang eleksyon, maniubra katudo. Kung ma-outmaneuvered ka, disgrasyagid. Daso na. Pagkatapos ang 3 katuig, another round naman sang ingkwentuhanay. Ang presidente kag vice-presidente, malawig-lawig pa, 6 katuig. So hulaton ta, ang nagpulungko nga bag-o nga mga opisyal sa ila sini nga plataporma nga ginpangako base pa man lang magtupa. Mahanimon kita. Amo na kalabanan mo, kung may magdaog, tagaan mo tsansa, mahanimon isa kagatos kaadlaw. Pagkatapos panilagan kon bala maayo ang ila sini performance para sa akon tagaan tsansa gid, no? Kung tagaan mo tsansa, base pa lang mag-perform, kag base pa man lang kung ano ang kinahanglanon sa isa ka manwa kag syudad, mahatag man sang mga opisyal. Pero kung wala gid performance sa sulod sa 200 kaadlaw, ang buot siningon lawlaw. Tagaan tsansa. Hanimon kita sa sulod sang 100 kaadlaw para matagaan man tsansa ang mga nagpulungko bag-o. Okay man? Sige. Kay Ruming Estrabon Hidalanga, Barangay Talaban, good morning. Kay Donald Cabasag, good morning man. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Sa sininga panahon, importante Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang
ang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous ring ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes Na si Ruben Gid, ang number 1. Tisiling niya ti ano mahimo ito sa Senado. Ay, hindi ba lang pila ka mga espekulasyon, hindi man naton pagpataman, Gid. Kanya nagdaog na sa ki artista, amo gani. Ti basulon mo ya si Ruben Padilla ng number 1 siya. Sino nagbutar siya? Kundi tawo. Ang nagbutar siya, kita, amo na nag-number 1 siya. Kag hindi man naton pag-i-underestimate ang tawa. Basi kung may ibugaman, pagpungko ya sa Senado, ang bad boy sa Senado, amakin mo yan, artista ina mo. So, tagaan ta tsansa. Hindi ta agad pakanubo nga daw ginahikayan ta si bad boy. Basi kung
may ipakitang gilas ba siya sa Senado. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:57 na standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Edien Aboso. Aksyon Fred Salanga una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.